Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes petsa 25 na bulan sang Mayo tuig 2021. Ang mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa aton lawas. D3 Bayo tambal pa sa ubosipon kagilanat. Tag 14 pesos lang produkto sang klinika di alternatibo. Kaginadulong masaton sang DTX 500. DTX 500 may detoxifying compound nagatinlo sa ante sa pila ka mga isyu lokal, unahon ko niyo, na intriga ko sini, nga may mga bakuna gin-report nga ginabaligya sa merkado o sa mga pila ka mga personalidad, 10,000 tub-tub, 15,000. Depende sa brand sa bakuna. Di Pfizer, guro yan, Moderna, kag iban pa, medyo mahal-mahal. Ang Sinovac, I don't know. Ang hindi ko maintindihan na muni, nga ang may bakuna nga ginabaligya sa merkado. Dapat imbestigaron ini kung illegal gid man. Ang punto ko mo ni, ang aton gobyerno ginatugtan niya man ang pila ka mga dalagko nga kompanya nga magbakal sang bakuna para ibakuna sa ila sini nga mga empleyado. Karon ining nagabaligya nga ni sang 10,000 tutob 15,000 nga bakuna, diin ini nagalin, posible may mga kapital man ini nga mga tao nga nagbakal man kay libre man siguro mo may kwarta kaya pwede ka makabakal sa bisan diin nga pungsod, kabakal ka Pfizer o kung ano dira nga klase sa bakuna para inegosyo. Amo lang galing inaklaroon ta kung magbakal sila para sa negosyo, ano ini illegal? Kay kung baklon mo dito ining bakuna, ambot silingon safe na ni siya, pwede na ni ibakuna. Di ko may magbakal sa bakuna, depende, basi kung ini sila may mga koneksyon mabla sa gobyerno, kag may mga kilalaman, nyaluyag mo niya Pfizer, mabakal kami, matukos kami sa presyo. Di may ara yan, nagabaligya Pfizer, nga amo ang ibakuna sa ila. Di question, pagkatapos nga ibaligya mo ni, ihimplo ang Pfizer nga bakuna, ang ma-inject sa mo, doktor man, o kung basi may mga koneksyon ini sa mga medical, wala taga siling kumpirmado ini sa pila ka mga opisyal naton sa pungsod Pilipinas nga may mga koneksyon sa pagbakal sining bakuna. Amo na dako nga pamangkot subong. Kung may nagabaligya, may nagbakal. Kag kung ginabaligya, siling nila illegal. Pero do hindi ko maintindihan ini na paso lang ko sini kay siling nila pwede ka kabakal kung ikaw pribado bakuna sa imo sini mga empleyado. Tini sila guro nagbakal ya kagin baligya.
kaginansyahan ti ano na illegal ini do dapat klaruhon tining issue para bisan paano ini balang pila naton ka mga utod nga nagbakal sini safe man para klaruhon ta paano siya nag-illegal kung ini siya ginbakal man niya sang pila ka may kwarta para ibakuna sila pamilya, ibakuna sila kabyanan kag nagatukos sa presyo nga ibakal para ibakuna sa pila ka mga pamilya kag mga kakilala sining gabaligya nga ni sa bakuna. So klaruhon ta ini legal ni siya o kung illegal. Silang nagbakal mo ginbaligyaan kag ginbaligyaman kag ibakuna. Dako nga pabangkot ini daw na intriga ko sini nga balita. Action Radio Philippine Standard Time las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Isite na. Areo, makailintriga mo ni nga balita. Karon, luwas atong pinanapas kakahoy bala sa Singkang Airport. 11 pa ka mga cutting permit sa DPWH Bacolod District Engineering nga opisina sa karon ara na sa opisina sang Sentro sa Bago. Amo ini ang palayag sang Sentro Bago Chief Juan Nathaniel Hiringaya. Ang 11 ka pangabay sang DPWH ang para sa ila proyekto sa nagkalain-lain nga barangay sa Bacolod, Singkang Airport, Granada, Alangilan, Sumag. Nakapinding na ini nga nagapangayo na sang permiso nga otdon ang mga kahoy sa amo nga mga lugar. Nga amo ini nagakatabo luwas sa pagreklamo sa pumuluyo nga ginapang-utod ang mga kahoy. Katulad sa ginsiling nato sa nagliligad nga isyo, mabungguanay ang development sang gobyerno, nasyonal man, provincial man, lokal man, sa development kontra sa mga nagapugong sa pagkapas kag pagabot o kung ano man nga sahi sa paghalit sang kagkahuyan. Diri nagbungguanay ang development kay may araya nga proyekto sa gobyerno, luyag mo man kag sa hindi, tugkan ina kay ginapangayo lisensya nga otdon para hindi makasablag sa development. Diri nagbungguanay ang development kag dunang manggad. Kasi dumaganay. May nag-isyo nga hindi pwede tapson, may mga mando ekotibo. Pero, kung magmando na ganing gobyerno sa mga road clearing, kag-iban pa, importante, takdan poste para suga kag-iban nga development sa gobyerno, wala sa makasagang. Ot doon ina sa gobyerno. Siling sa gobyerno, akusar ka lang, development ini, hindi mapunggan. May isa kagatos kakahoy pa na galinyada. Kung nagyan ina sa development, road project kagiban pa, uruton niya tapas ang gobyerno. Amo inang siling ko, nga gabinungguanay ang aton laye. Gabinungguanay ang proyekto sa gobyerno, development sa gobyerno, kontra dunang manggad. Damo ni nga kaso nga, perte na nga kaso nga, inakusaray, wala gid sang nalabautan nga desisyon. Kay man, may mando mo ang gobyerno sa development sang isa ka syudad, sang isa ka probinsya, kag isa ka banwa. Kag ang development sa gobyerno, hindi mapunggan. Sang anuman nga pagpamalabag sa paggabot, pagkapas, o kung anuman nga pagkakasin ng mga kahoy nga nagabalabag sa development sang gobyerno. Amo na masakit sa tanan. Wala ka mahimo. Basta mando sang gobyerno, wala mahimo ang anuman nga pagpugong sa aton mga environmentalist nga dapat hindi pagtapson, hindi pagabuton ang kahoy. Mangibabaw ang development sa gobyerno. Amo na ang hindi gid maintindihan karon. Kala siling ko na gabungguanay ang development sa gobyerno kag ang pag-api naton sang dunang manggad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 51. Mabalik kami pagkatapos ini. Linibo na ka mga Pilipino ang nagakalamatay kag
Isang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Ang masunod nga isyo, idulong sa aton sang
Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 57. May reaksyon. Sila niya, aksyon Fred, ano ni? Kalbuhon talang ang bilog nga Bacolod. Ang report, gusto man na ang imo. Nga konsigiyon ni panapaste, kundi ang aton mga kahoy nga ginpalangga naton, bisan ako hindi ko kumporme. Pero sa nasiling ko kay na wala sa makapugong sa development sang gobyerno. Inaya kahoy lang. I-implo ko lang sa imo to, ang road clearing. Balay katao, gubon gani, kahoy pa. Simple gid lang ang sabat ko sa imo. May nakapugong, ang road clearing, kung nagabalabag, inaya palangabuyan kag gintukod katao na, para istaran, guba na ya. Basta development ang paghambalan. Guba gani balay, kahoy pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 58. Nami man niyo, ang ining barangay Sumbag ni Blasi, Kapitan Rodney Carmona ni. Ilang taon ta kuno mahimo sang opisina sa Department of Environment and Natural Resources kay kuno nabaton ng sulat. Lain sini kay si Engineer Andres Takulod nga monitor ko kapon sila niya. Saka lang mo kaso korte. Tubangon ko lang sa korte na yan. Kumplito mako sa ebidensya. I-plastar ko lang ni pag-abot sa korte. Taon ta, hulaton ta, ini porte man ng klase isyo. Mangrove na niya. Ang korte, amo ang ginahambal ni Takulod nga among magadesisyon. Bantayan ta man ng komitibaw ni Councilor Carl Lopez kay karong adlaw daw magapatigayon sila sang committee hearing angot sini nga isyo. Baw daw nagbantog man ng isyo sang barangay Sumag ni Rodney Carmona. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad,
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sabay na sa aton Aksyon Balita Morning Edition upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,